Tsa, mayroon akong istorya sa imo. May mag-amay, magtatay sila nga diba. Sobra kapigado sa probinsya. Nagtingawa sila nga makapamanila. Mangita ka sila obra mo. Sakay na sila ka barko. Pag panaog na ako sa may sa may pierna sa Manila, pag panaog na dira, kita sila mga dagko na kuno mga building bala, mga dagko ang mga salon hambal sa ari na kita tuy sa Manila, hambal sang tatay ari na sa Manila, hambal sang bata gani man tay ari na ta sa Manila, amo na galing Manila, makapangita ang obra, makasweldo na sa dako. Tapos sa unhan nagalakat kuno sila nga duwa, sa unhan may nakita sila nga mga tawo bala ga ginamo gilinaway bala hambal sang namangkot sila sa may tawo nga lapit dito nung man nagailinaway na sila nung haw ginamo sila nung haw amo na sila migyamon sila kada adlaw-adlaw mo di lobra ay kun amo to kun lobra mo kadtot sila nga duwa kuno interest sila nga duwa bale kadtot nga duwa kay basi kun dako na sweldo interest lang kuno di putar balbalanay kuno nga sinong baganay galas tiguanay kuno halin sila nga duwa damo sila kung black eye nga mag-amay hambal sang bata sa amay tay grabe gali ko budlay sang obra dia buwas half day na lang ko. Bisan pagawayon pero malipayon basta kauban lang taka bisag ni Diyos trekta may pagkasilosa promise na ko ikaw ra makasabot ko kay murag gusto raman ka og lambing gusto Ay grabe gali ka budlay sang obra dia buwas half day na lang ko.